Unang quarter, ika-6 nga semana. Mga butang nga simetriko. Competency. Una, makilala ang mga korte kag parte sang lawas nga simetriko. Ikaduha, makilala ang mga parte sang lawas. Hello mga bata! Welcome sa ating kindergarten class. Ini si Ma'am Joyce, ang inyong manunudlo sa subong nga adlaw. Pero antes kita magsugod sa atong leksyon, may mga pagsulundan kita nga dapat himuon. Mga pagsulundan nga dapat himuon. Magpamati isang maayo sa ihambal ni Ma'am. Maglantaw kag likawan anay ang iban nga mga hilikoton. Magsunod sa ginapahimo ni Ma'am. Nakuha pala ninyo mga bata? Very good! Subong, magtindog para sa ating pagpangamuyo nga pagsundan sang action song. Jesus, updi kami sa adlaw-adlaw nga tanan, sa amon pagtuon, pati sa amon paghampang. Puligi kami mapalayo sa mga masakit kag mga katalagman. Ini ang amon ginapangamuyo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo. Amen. Ipalakpak ang kamot naton, itindak ang tiil naton, ari munding mga tudlo ta, dalin na magsaot kita. Tralalalalala, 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 dalin na magsaot kita. Ipalakpak ang kamot naton, itindak ang tiil naton, ari munding mga tudlo ta, dalin na magsaot kita. Tralalalalala, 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 dalin na magsaot kita. Ini, si Ruben. May isa siya kabayabas. Luyag niya tagaan ang iya nga amigo. Ano ang iya nga himuon? Kung ikaw, ano ang imo nga himuon? Tama, iya ini gintihak sa tunga sa duha ka magkapareho nga parte. Ang katunga para kay Ruben, ang katunga naman para sa iya amigo. Ang masunod nga laragway, abilan taon naton. Mga bata, ano ini siya? Tama, ini isa ka mangga o kung ginatawag naton nga paho. Matungayhan ini sa duha ka magkapareho nga parte? Tama, hindi ini matunga sa duha ka magkapareho nga parte. Ang butang, korte nga matunga sa duha ka magkapareho nga parte, ginatawag nga simetriko. Mga bata, ano ganing liwat ang tawag sa butang o konkorte
nga matunga sa duha ka magkapareho nga parte? Tama! Simetriko! Ari ang iban pang halimbawa sa mga butang o konkorte nga simetriko. Mga bata, subong, hibaluon naton kung ang mga laragway bala, simetriko o kung hindi. Handa na bala kamo mga bata? Good job mga bata! Nalipay gid ako nga nagapakibahin kamo sa aton mga hilikoton. Subong, tiuna para sabtan ang inyong module. Sa bulig sa inyong ginikanan o learning facilitator, ubrahon ang mga masunod nga hilikoton. Sundon ang nakaschedule sa inyong weekly home learning plan. Malipayon nga pagtuon mga bata, hasta sa sunod naton nga pagkililita. Bye-bye!